Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Agapasimbangwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Aksyon Radio Philippines, Start Time Las 9:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Starmay sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol!
gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! My God, I hate drugs. Aksyon Night Patrol! Salawat pa yung gabi, kamusta naman mga parangga naman tagparabati, region-wide mga parangga kita sa nabilin isa ka oras, 23 minutos, karong adlaw, Miyerkules, unang adlaw, petsa 1. Una man nga petsa, bulan na kita sa Hulyo. Sa Miyerkules na mga edisyon sa inyo siring aparaton turan sa dahan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton siningan news team. Aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa libro sa aton sining kapolisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang aton sining mata kag durunggan oras sa kagabiyo ng aton sining Patrol 2, Crosswind Patrol kay ina pa nagalabiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. In fact, nakaresponder na sa isa ka sunog didto nga natabo sa Banwasang Valladolid. Anano pa nga mga eventualities from where the action is? Pang Miyerkules edisyon buylog nato na puwersa ni aksyon Eden Abuso. Back to back sa aton nga piloto Waswas Konomay, Aria Langkon Mais. Importante wala Malaysia aksyon papang Nixon Tahom. Ato mga pagbantay sang pinakaulihiman nga mabalita update sa National International Monitoring Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Buylog nato na puwersa ni Aksyon ang Defensor. Opdan magkita sa aton sininga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert Aksyon, JM Baikin. Sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kirandan ang inyo sini alagad ang Kormana Aksyon Night Patrol Program. Lunes, Top-Top, Sabado. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Opdirin nyo ako sa labilin isa ka oras, 20 minutos kapag pangalagad, inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radio! Aksyon Night Patrol! Ang unang porsyon sa ato sining pagpangalagad ginadurong sa iyo sa kaluwan sa Santon Plus Herbal Capsule. Nagabulig pabakod sa aton nga immune system. Nagabulig man para nga mangin maayo ang sirkulasyon sa aton nga dugo. Skin problems, gum diseases. Sabat ina sang Santon Plus Herbal Capsule. Tumar kagid adlaw-adlaw para marikawanta ang ini nga mga sahi sang balatian kag mangin kondisyon ang aton kalawasan. Santon Plus Herbal Capsule, mabakal sa bisan diin lang butika sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol! Ini mga porsyon sa ato sining pagpangalagad ginadurong sa isa kaluwan sang Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea. Ang santon kag mangosteen puno ini sang anxiety. Gani himuon nga adlaw-adlaw mag-inom sang Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea bangod nga mangin maayo
Kanagabulig ini sa ginatawag nga sleep disorders o kung problema ninyo sa pagtulog. Nabalando gina insomnia ka, hindi ka makatulog, ang katapat sina inom ka kada adlaw-adlaw, especially magtulog ka, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why, sa inyo sininga pagpamalaklon sa mga grocery store. Lista ha, para hindi ka malipat. Tandaan ginangalan, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ini mga porsyon sa atong siling pagpangalagat, of course, ginadulong sila sa kalawan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago. Kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo, nagabulig kag, of course, balanse, pabakod, sang sistema sang atong siling kalawas. Isa pa sa sekreto sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ang sobra nga dapat buhinan nga kabangdanan sa balatian? Sobra nga kalamay, kolesterol, sobra nga uric acid, sobra nga asin, tambok, sobra nga creatinine, acid, constipation, kag iban pa. More information, ikayong lawas, dulot sang Evergreen Herbal Capsule, pwede ka ka-text, pwede ka ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon mo lang si Doc Crespin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule, mabakal sa mga butika, 978 Pharmacy sa Sagay City, 978 Pharmacy sa Cadiz City, Our Lady of Pilar Drugstore sa Cadiz, St. Veronica Drugstore sa Cadiz, sa Victorias, arata sa butika St. Roch, St. Anthony Drugstore sa Caintown, Victoria City, Chrismar Pharmacy sa Barangay Bata, Kaglisantan Drugstore sa Barangay Sumag. Magtumar sa Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw ang katimbang sa inyo ikaayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:44 na. Nagtupa ang manipis nga ulan sa pila ka porsyon sa siyudad sa Bacolod, digin mandamol. Nakabasa-basa lang sa simento kag medyo maluyab-ok. Well Brewer sa hospital sa California. Nagamonitor gid sa aton si Miss Jewel Brewer sa California Hospital. Salamat gid sa mo dira nga pagpamati kung sa makapdanan mo dira. Stay home, stay safe. Kaghalonggid sa COVID-19. Good evening, Aika Brewer, kag John Leo, kag sa familia Gaveleo, sang Banago. Ang panamya halin sa kay Miss Jewel Brewer. Ayos! Oy, mantis ko malipat, happy listening lang kay Ma'am Fatima Gilaran, sang Kabangkalan City, kag sa mga Gilaran family. Espesyal ina nga panamyaw kay may itlog, may paaman para utok, alin kay J.M. Baikin. Ayos na, Jay? Okay na? Okay na. Good. Mr. and Mrs. Armando Caviles and family dira sa Canada, God bless you. Sa kay Nungbing, kagay manang Nilia Itaas, ara na sila. Nagapaurok-urok na sa Action Night Patrol. Sa kay GMF Panggunil, may gabigid kay Dudes kanya, dada. Sa kay Esmeralda Dolido, kag sa kay Soset Sol Magbanwa, ara sila na. Sa Laguna, gani ara si Jonathan Vidal Espare, so ga monitor man sa aton.
Ayos. Si Jonathan, si John Patag, kinatamyaw yun lang si Mrs. siya. Manang ko nga pagpaurok-urok tira. Sa pamilya Torreza, tamyaw ka mo dira ni Peter Torisa Macadaya. Paurok-urok sa Action Night Patrol. Abkasa Mandaraga, nakatutok na sa ato ng pamilya Rahil Solinap, Aleco, kay Bibing Kasipi, kag Tara Juarez. Alin na kay Orabat, Christine ang panamyawan. Si Barry Clawood, ginatamyaw lang ni Mierna Onofre Clawood. Pamilya Carrera, manong itong kagaymanang Abilinda Carrera. Espesyal ang panamyaw halin kay paring Armando Cabiles. Kay Inday Rona Travarhida, kay Tatay Teddy Rihida, kay Baby Yuki, may lang pagpaurok-urok. Sami Roger Awing, sang Hermelenda Homes, Barangay Amansilingan, nakatutok na sa aton. Ayos. May lang lang pagpaurok-urok. I-check na ka ito sila nga patrol to, ang ito sila nga crosswind patrol kay Endestad, ari na sila, halin sila sa Banwasang Valladolid. Pamilya Muarez kag Vicente sa pamilya Muarez. Tamya ko lang si Mama Kisinga nagapamati gid kag pamilya Muarez sa San Vicente kag Vicente sa Barangay Carulan. Alin kay Elsa Vicente Muarez Sorinio. Kay Engineer Nonoy Galunan Engineer, kumusta ka? Engineer Nonoy Galunan kag sa kay Ma'am Julie Hamandre sang all sector industrial sales Kabangkalan way na untat kapaurok-urok kinaya pamati si Madam Julie Hamandre kag si Engineer Nonoy Galunan sang all sector industrial sales sa Kabangkalan, no? Kita na iglesidero na rihida traba kay Action Edin sa kay Daddy Boy kag kay Mami Diana Consolacion dira and family sa Isabela. Kulit kuno. Let's spray na sa napiktuhan nga sunog sa Banwasang Valladolid. Sige. Mr. Mrs. Pablito Benedicto da may gabi kagay Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid. Ari sa Action Eddie na boso sa report sa patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Radio! Action Night Patrol Field Reports! Action Eden, may gabi, kamusta ang mga balay ito nagkarasunog? Good evening, Action Eric. Yes. Kaila Action Eric, so far kay na mga last osto na palong na gito, far out na gito Action Eric ang kalayo. Pagti pasalamat na lang nga wala sang may napilasan o kung nadulang ang kabuhi mo na Action Eric no sa nagduntad nga sunog amo na dara ang pinaka-importante. Kay suno pagani kay Mayor kay ina balnya ang balaya sige lang tay patukod lang na liwat ang kabuhi Action Eric kung may maulami dira si hindi na iya mabalik amo na dang importante. Pero ti amo to Action Eric kay ina ang sa pagduntad sang sunog ang kabudlayan so sa bali Sir Captain Joseph Catonina naman niya sa Valladolid PNP may consideration danay hindi wala pagpabilin sang social distancing kag wala pagsuktok sang face mask bangod nga may bayanihan system pa Action Eric nga natabo kay ina kay pagluntad sang sunog di ba natigila yon makaresponde ang aton nga mga BSP personnel ara gina yung mga kaingod balay Action Eric no para magbulig man kumbaga kung napila sa so, first aid dayon may mahatag in Action Eric sila yan dito sa Purok Dapdap Barangay Poblacion Action Eric sa Banwasang Valladolid sa likod lang ito damo katulak nakakilala I mean sa imo Action Eric no te amo na balila regard sa ina
kag nang nalipay man sila nagkakita sila sa beautiful alin sa Action Radio, charot lang. Talagsa mo na sila kakita beautiful sa Action Radio nga kakadto at the same time nagapanagtag pa face mask. Correct. Ang Action Eric kay na kay kita ni nga nakadala kita sa face mask. Rona Trabarhida to isa to sa nakaangkon sang face mask mo. Correct kita Action Eric kay ti ara gidto no nagpasalamat kita pagli sa mga tao dito Action Eric nga very accommodating gid nagabuli gid kiti ang sitwasyon kay ina sa tunog to ti dulom balang dalan ti masing flashlight lang sila sa mga ginaagyan ko ay para hindi ko kuno mabulasot basi mabulasot ko ba nagabinaha patudaan Action Eric kay ina kay ti tungod man nga sa tubig nga papalong man sa kalayo Action Eric. Pila ka balay ang nasunog kag masiling naton totally damage? 5 ni Action Eric. I mean, 6. 6 ka balay? Totally. Correct, Action Eric. 3. 6 ka balay, 3 totally damaged, Action Eric. Kag 3 man ang partial damage. Okay. Pero ang iba, ang ginumpisahan, gito yung sa sunog, Action Eric, no? Wala gito sa may nasalbar. Pero ito kaina, allegedly, hungod ko, no? Action Eric, ang mga kulbaan nila, kay hungod ko, no? Ang pagluntad sang sunog kay kila may ara sila suspetsukan pero ang ligasyon nga ginhungod sunog niya ang balaya mo na hindi ang aligasyon Action Eric may hungod nga nagsunog may hungod nga nagsunog correct magsali ka nga may hungod nga nagsunog butsi nga may plano siya nga sunugon niya mga balayda mo na correct Action Eric kay nagliligad lang to ko ng mga semana may sunog man na same nga balay ako no Action Eric ang ginumpisahan man tani isang kalayo galing ti gilayod to yang na tap na bala Action Eric wala yan naglapta ang inang balay nga ginasiling mo nga permiro may sunog nga nagluntad say man ang kabalay nga dira man nagtuhaw ang unang kalayo sa balay man correct Action Eric okay tiya mo na ang bal niya nga tiya mo na base niya sa claim niya sang tagiya sang ginumpisahan isang balay problema kuno sa paminsaron ang hingabot gid nagakuan gid Action Eric sa iya sininga puluyan kay amo nang palamang kutanon kay naghambal silang hindi man na posible sa wirings bangod nga kaina sang aga nautdan pa sila kuno sang suga oo imposible kuno Action Eric mamangkot man kita kay mga 5:30 ni umpisa buwal ang kalayo naghambal sila nga wala man tinigang or wala man tinutdan bala Action Eric nga posible other man nga rason nga mangin rason I mean kung sa pag-umpisa sang kalayo Action Eric pero anyway so laton ta ang investigasyon man sang aton otoridad with regard sa sunog nga nagluntad as to pila Action Eric ang balor sang kalitan wala pa kita ka balugid kay nagapadan pa man ang paghalin to kay ina nagapadan pa sa mapping operation man ang aton sining BFP personnel Action Eric no kasi mismo ara to si Mayor Bebot kay ina kag nagambal siyang nag-open man ang Kura Paroko sang simbahan dito Action Eric likod simbahan siya mo open nga para sa mga biktima sang sunog nga temporaryo dito sila danay Action Eric matulog man kay para especially Action Eric nakabudlay man daan subong kay tiyo pa ng COVID-19 pandemic ara iligyapo na pagpatuman sa social distancing kay syempre face mask pero although ang iban kasubo man kay wala sang may nasalbar pero importante Action Eric ang ila kabuhi ang ila sininga ginuna kasi balay ang una nga nagtuhaw ang kalayo kay lantan Action Eric na dali lang. Check abida. Sino yung mga balay ang makabig naton? Sino balay ang una nga nasunog kadra nagtuhaw ang kalayo kag sino nga mga balay ang totally damaged ka tatlo kag ang partially damaged Action na Edin. Actually Action Eric wala na identify kung ang puluyan ni nasang a certain katawo totally damaged o kung partially damaged pero ang ari dere initially ang iya balay ni Consolacion Belario ni Madeline de Isasi Floro Paculanang Riza Flaviano
Ricardo Flaviano kag Ricardo Alabado, Action Eric. Habay isang may nag-PM diri sa kon na balay ni Ma'am Rosita Mandid, balay nila do isa man sa nasunog. Do wala pa di ba kita Action Eric ang mga pangalan no sa nasambit mo actually halini kay Sir Catolina man. Kay Sir kay Sir Floro kuno. May Floro Pakulanang. Okay, amo Muna na. sa Action Eric. Initially mo na mga ngalan. Why tada ya fire truck? Hindi ba may fire truck ang Valladolid? May Action Eric pero gamay lang. Okay. Pero ang natugmento sa ila kaina from San Enrique kag from Bago. May Okay. ka chamber Action Eric kaning saton. Oo. Nga nakita taman bago to nagkadto una gito nagresponde kita Action Eric. Para na siya pag-abutar ng chamber na tingala kita na dumag ulam man sila naglabay sa dalong station. Para na to sila din nakalambot. Pero kanami ang Action Eric kay na ang bulig bala sang katupan nga mga banwa kag syudad Action Eric wala gid pang duwa-duwa. Dali la ko na ubos ang tubig ka fire truck ka Valladolid. Okay, di medyo gamay-gamay Action Eric. Gamay-gamay lang ila guro nga tangke guro unod. Mana nga sulti kay wala naglaptad na sa iban nga mga balay to, di ba? Mga ikit-ikit na sa likod simbahan Romano, Katoliko. Correct, Action Eric. may ara da ko kung si Papang Nixon pagani nang wala bala hangin gid lang Action Eric kumbaga paang bala wala hangin kaya mo most probably isa man sa rason nga wala na naglapon pa sa iban nga balay kaya makita mo ikit-ikit lang yung Action Eric mo eskinita lang yun the right of way lang yun bala kumbaga ang maagyan to sang mga tao kag basta ikit-ikit yung Action Eric nagatumbok-tumbok yun ang balay dito sa natabuan man sang sininga sunog. So ano mga inisyal nga bulig to sang banwa ni Mayor Bebot sa mga nasunugan? Magluwas nga dito na sila na patulugon sa simbahan Katoliko? Ati, ang wala man na palayagid ni Mayor Bebot Action Eric no kung ano ini ang ilang mga bulig. But I believe, tiara na to sila, may mga personal man na like abi BSSD nila abi. Nga ti maghahatag na sang bulig. Kag ti mismo ang mga tao to kay na, nag-istoryahan na man. Kag may ara to naghambal Action Eric nga tipuno niya kunong iya mga medyo wala na nagamit ng mga habol abi, ng mga biste, mga bayo, dira, o kundi largo. Kaya para mahatag Action Eric sa mga biktima sang sunog kay initially firstly sa kay Consolacion Velario duha sila ka persona sulod sa ila pulian sa mga isasi 5 sila ka persona kay Pakulanang 3 kay Flaviano 5 okay tapos may Ricardo Flaviano pag hindi nga 7 Action Eric sila sa isa ka balay kag kay Ricardo Alabado nga 3 sila ka persona sa isa ka balay Action Eric. Do last October na sunugan na da? Wala kita nakahinan Action Eric. Kaya na agapan ta dayon kuno ya. Pero ang sunog mo sinimuto ka nga naunar tabo da ano to nga bulan? Wala sila nakambal ko ano nga bulan Action Eric no pero mo nang hambal nila nga masunog mo na da kuntani galing tigil yun no most probably mo to hambal mo to October base October siguro kaya mo to nga sa kayang sudan isang puloy Action Eric nga nasunog duwa lang sila mo puro mga senior citizen kay ang ang balay sa kabataan sa tag-iyan isang balay nga nasunugan gid ang una ara lang man sa tubang ni Action Eric na itong claim niya kaina nga wala man silang may tinigang na ba nababayaan ni Luto kag wala man sila kuryente pero siya sa Tianggi sang iya sininga bata nga nagapungko-pungko sinakibot na lang balikan ta sa Action Eric na po so ang i-report angot ni sa natabo nga sunog sa Purok Dapdap Barangay Poblasyon sa Kopini sa Banwa sang Valladolid 5 ka balay na sunog 3 ang totally damaged 3 ang partially damaged. Action Eden, please come back. Yes, correct Action Eric. No kung mga balay Action Eric na 3 ka totally destroyed kag 3 man ang partially affected Action Eric. Amo to ang sige lang kay ti baluon ta man Action Eric ko ano pagid ang dugang pagid nga mga bulig sang Banwa man mismo sa pagpanguna ni Mayor Bebot Miravalles sang Banwa sang Valladolid kay ti amo nang kabudlayan again Action Eric no kay nagapada ng COVID-19 pandemic bala kalabanan padami ara to kay inay ang mga kabataan may ara man mga katigulangan Action Eric nga most
nang base isa to sila sa biktima man sang sunog bangon nga mayara iba nagabitbit sang ulunan may mga nagabitbit sang habol action Eric kay ti pagluntad ng sunog kung ano na lang mabutong nila Okay. nga pwede nila masalbar na nila kagamitan amo na lang action Eric ang ila sini nga ginkuha man importante action Eric safe sila kag ti may mga may mga assistants na I believe ang banwas ng Valladolid, especially sa sining nga mga kalamidad nga nagaluntad, Action Eric. Pero diri sa Action Eric sa syudad sang Bacolod, Tauhay ang dalanon kay ti sa gihapon alas 10:01 na Action Eric no ang curfew sa gihapon ginapatuman sa syudad sa Bacolod base man sa executive order sa gihapon ni Mayor Bing Leonardi Action Eric. As usual aton nga mga street cleaners Action Eric ara na nagapwesto na sa ila sini nga mga pwesto sa ila mga lugar of assignment kay para mag-umpisa naman sa pag-amat-ama sa pagpabilin sa pagpabilin nga tinlo ang kagkanayanaya sa mata kon Action Eric ang syudad sang Bacolod. Importante sa gihapon, stay safe and keep safe lang kita mga ka-aksyon. Para sa dugang pa-action Eric nga police reports naman sa ato naman pagbalik karon bantayan na lang sa ato pagbalik especially ang Action Eric ang update regarding kaina sa ginpatigayon nga bike lane clearing operations sang Bitaw sini nga hapon. Maayong gabi dira kay Ma'am Lourdes Chu. Maayong gabi kay Ma'am Lourdes Chu. Yes, may gabi man na Action Eric kay Sir Asher. Si Lourdes Chu amo ni ang ginugasan mo sa tiil mo. Ay, may gabi. Action Eric nakaubog ko to kanina mo kay gabi na ha. Nadira nagugas ang tiil si Action Eric. Ma'am Lourdes Chu. Ay, puwerte. Ma'am Lourdes, madamo nga salamat sa imo hamili nga tubig. Inugas sa akong tiil. Si Inday Rona nag-PM sa ako, no? Salamat gid ma'am sa inyo. Kay ka very buot. Kay Inday Rona traba sa gito na accommodate si mo. Oo, siya gito Action Eric na flashlightan gito kay ni ma'am kay blasot ko. Salamat man kay Kwan kay Sigfred Sapabla nagpabalo sa aton kay nga may sunog sa Valladolid puti ato no kamutoy Tapos nagtawag man sa akon si Toto John Española Orquiola nagtawag man sa akon ganyan Action Eric may sunog di sa Valladolid. Damo gito Action Eric mo do ang purok dap do puro gid Action Radio Action Eric. Salamat gid. Do artista ko to kagina. Wow. Nagapamati gid sa Action Radio kag tanan sila ang pagbabay regards kay Action Eric Magbanwa. Totoo na iya ha. Puwerte. Wala ko yung che iya. Okay. Totoo na mas mambal sila nga. Fish. Che naman yung Action Eric. Wala na yung che. Anong che man? Lang natin. Into wala. Muna bago nga terms ang che. Do gina-into muna. Correct. Wala kayo pang che. Why ko na gina-che si Action Eric? But silingon, why ko na gina-into si Action Eric? Paso. Learning. Okay. Para sa kay Sir Asher daw sa Barangay 3. Nagapamati ina sa kulay. Wala yung hurugin che. Sa ginambal ako nga beautiful ko kuno. Nalipat ko sang Kwan Galis ito kaninganan sang utod ni Miles nga may birthday to no? Happy birthday kay Emmy. Emmy Robles, happy birthday. Kag Kwan cum laude? Wow, bongga. Cum laude na birthday pa. Sana well. So happy birthday kay Emmy Robles. Correct. Happy birthday. Kanami isang kasag alimango kag litson. Ay, labongga ha. Huwag kita da. Huwag na, naubos na ni GM kag ni Ann. Ano naman? Siling ko gid. Sigihan niyo da. Kita tayo takaronan. Importante, makita ko si Action Ann kag si Action JM busog. Yes, busog na busog. Busog na busog. Busog na busog. Teka, Action Erica, batayan ang dugang pa natin nga balita sa pagbalik report natin. Okay. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio.
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kid Aksyon na Eden Aboso report halin sa banwasang Valladolid. Ining pagkasunog sang anon dira ka mga puluyan. Dara sa may Purok Dapdap, Barangay Poblasyon, banwasang Valladolid. Inigid lamang nga gabi. Sa report ni Aksyon Eden nga bag-o naghalin dito sa banwasang Valladolid, anom ka mga balay ang nasunog, 3 ang partially, kag 3 man ang totally damaged. Yung mga nasunugan ara-arad gin house dira temporaryo sa simbahan Katoliko kay ning Purok Dapdap, likod lang isang simbahan Katoliko mong damo man na pamalay nagaikit-ikit. Di man nga swerte kay madasig man ang pag-responder sa aton nga mga fire truck, why na nagsako pa da sang nagkaiping pagadira nga mga puluyan. Gusto nang ambal ni Mayor Bebot Maravalles nga okay na yung balay mo masunog, importante hindi ka lang yung maano. Yung balaya pwede pa na matindog, pero kung ang tao madula ng kabuhi pero sa sunog, amo na ang pinakasakit. Ikabaloko sa mga nga nasunugan dara sa may Purok Dapdap sa Barangay Poblasyon, Banwasang Valladolid, kabaloko hindi gina dingot bulig si Mayor Bebot Maravalles dira sa inyo, si Vice Mayor classmate ko Rowel Yuguri, kag ang mga SB member dira sa Valladolid. Pasalamatan talang kiti wala diri sang may napinasan, wala man sang may nahalitan nga kabuhi nga nagtuhaw dira nga sunog sa Purok Dapdap sa Barangay Poblasyon, Banwasang Valladolid. Ang report ni Aksyon Eden Aboso sa Banwasang Valladolid, ginadulong sa inyo sa kaalawan sang Life Extension Clinic. Gusto nyo ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, katuilang pamasarilang danan Aksyon, GA Esteban Building, ara dalang opisina sang Life Extension Clinic. Daraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone. Rekomendado sa mga medical doctors, damo sa balatian nga ginadara, damo man sa balatian nga napaayo. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang butika, ilabi na sa tanan nga brand sa Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka ka-text, ka-call sa telephone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ilikalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pamasari, dalang Lakson, GA Esteban Building, ara dilang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Balikan talang si Aksyon Eden Aboso sa isinatipon man nga mga report. Balik ka pamalagan sang Patrol 2. May gabi din na sa mga tagpalamati naton Bobby Munoz and family sa Talisay City. Sa kay Maninoy Mai, kay Maninoy Chari Salvacion. Tamya ko da si Tiyay Sedes, Berto Pajer, Baroy-Roy, Angaw, Mudlat, Mokring, Radni, Norving, mga taga-Purok may gugmaon, Barangay Pahanukoy, ginatamyaw ka mo ng Purok Chairman Jerry Alit and family. Malang kuno dira nga pag paurok-urok pamati sa Action Night Patrol Program. Si John Covid frontliner, check attendance lang, paurok-urok sa Action Night Patrol. Ginatamyaw taman dira happy listening sa akon nga mother sa kay Jane Bibing Dageya Bautista. Halin kay Jinky Dageya Miraes Airheads ang panamyaw. Salamat gid.
Agrocom Security Force assigned sa Santa Clara, Ronald Policarpio, James Vivanco, Jovert Cardinal, Jojo Giharo, Jerry Pedrajas, Marcelino de la Cruz, Henry Caspi, alin kay Greg Perdigin ang Panamyaw. Si Dennis Tuhaw Sasi, ginatamyaw yun lang si William kag si Corazon Sasi sa La Carlota City. Nakatutok man si Eddie Maguati, alin kay JMF Pangonil, sa kay Jocelyn Libuon Dispoho, sa kay Sol Ping, sa kay Franik Cafilayo mayang gabigid, sa pamilya Arisgado dira sa Barangay Bata, ginatamyaw kamo ni Joel Arisgado. Mayang gabi dira kay migo ko Dodoy Planilla, ha? Dodoy Planilla and family sa Barangay 1. To paranis lagli balay da ni Miles Robles gali. Ara mandara si Edward Villases alias Gusao Lokso sa Pantaw. XO na sangkwan, tanod ka Barangay 1. And again, happy birthday kay Emmy Robles. Kag congratulations, cum laude. Wow, grabe. Hindi maghilat si Madier kag si Father ni Miles Robles nga magpalitson baboy. Kay puerti. Subong gabaha dang baboy, ang kasag, alimango, ilimnon sa mansion ni Miles Robles. Again, kay paring Dodoy Planilla da. Kag kay and family, kag kay Ed Villases alias Gusao and family sa Barangay 1, happy listening lang. Sa kay Jonah Felix, may gabigid, Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family, Solping may gabi, sa Tabugon, ara si Marty Artisano, nagamonitor gid, Hukagi, nonoy gimapang da, noy, good evening. Ginatamya ko dira ang pamilya Alteya Cabalfin, Yanson, Susan sang Silang Cavite, Susan Cabalfin sang Silang Cavite ang Panamyaw. Taga Anangi Morsya, Baal family, ginatamyaw kamuda ni Hukagi, ha. Mr. and Mrs. Lowy Di Paula and family, Dunganon Boys, may gabi. Sa kay Melanie Vernas, Mr. and Mrs. Rovelo Matalubos, Mr. and Mrs. Gilito Blanca and family, gamonitor gid sa La Carlota City, sila ni Michael or ni Michelle Blanca Matalubos. Fred Di Maala and family, happy listening. Sa kay Elmer Rigula, natamyaw ilang si Action Eden. Salamat kay Toto Fred Di Maala and family. Sa kay Pari June, kay Kumaritar Ruth Solinaf and family dira sa La Carlota City. Sa mga RG Soul Boys da. Sa kay classmate Reggie Hinovis. Sa kay Mrs. Ruth Galero Solinap Hinovis. Sa kay Inday Eliza da. Sa mga Hinobis family dira sa Tabaw, Valladolid, may gabigid. Sa kay Manny Loquias, check attendance lang. Sinday Merly Dolido Magallanes, classmate ko, good evening. Mr. and Mrs. Lonsky Didulo, sang Pojaira, United Arab Emirates. Ara man si Linlin Parlano, ah. Si Toto Rinli Javier Martir and family sang Valladolid, Araman. Unang pizza sa bulan sang July, sunog dayon sa Valladolid, siling ni Jean Hisulgon. Dominic Ann Pagunsanting Son, good evening. Jean Hisulgon and family, tiara gida. Gapa urok-urok. Ari kami sa Quezon City, pero taga Barangay Gobis, Pontevedra kami. Action Eric, siling Josephine Trapangco. Ay gali. Ana Andrea Famoso, may gabigid. Sa Jeddah, Saudi Arabia, si Christine Hinovaya, Sobo family sa Manapla, RJ Roberto Lamis Jr. ang nagatamyaw, Inday Blasada, may gabi, ha.
Ritzel Bautista Karumba ti ara daguro ang kwan maging quarantine antong kwan Eles Aida sa Camela. Sinto Surada Rose may gabi. Si Jolie Villando Ausan, si attendance lang. Sa Binalbagan, ara si Osi Mongcal Aturilla. Nonoy Bianco, good evening ha. Sa Green Plains, ara si Robert Neil Roma. Maninay ni Nefe Campanyel, good evening. Sa Stonehaven, Granada, Jose Herson Lapinig, Junio. Salamat gid. Laila Hadjatison, sang Fontevedra. Sa Manila, ara si Vedi Villaflor Mayula. Sa kay Sister Roda Magbanwa and family, dira sa San Enrique, Barangay Baliwagan, Castillo family. Bedi Mayula sa Isabela, tamiyaw ka ni Bedi Villaflor Mayula. Kapa urok-urok gid sa Action Night Patrol program. Salamat gid sa inyo dira nga paurok-urok. Di man kompleto ang gabi kundi sila makapaurok-urok pamati. Maganda pala si Action Edwin, sana makilala ko siya in person. Mbaw! Siling ni RJ Roberto Ramis Jr. Ay, 40. Taga Barangay Baliwagan, Sulit Action Radio, sila sa taga Purok 1, gapamati gid. Alin sa Manila, Sinto Surada Rose. Rolanda Velez da mayong gabi gid. Barangay Purisima Manafla, Dennis Richard Tibor, Roma sa San Enrique. Alin kay Rejan Tan Villalun. Inday Socorb di Mabildo and family, happy listening gid. San Dionisio Granada, Pamilya Kaduhada, Mami Luz, Rowim Riana, Rojan and family. Alin kay Rojan Himay Kaduhada. Heidi Lopez Bawi. Paurok-urok ida. Henry Macalua and family. Tamiya ko dira si Michael Gausa, Arlene Garcia, birthday today. Siling ni Jenny Garcia. Joanny Mel, good evening. Rodney Harder. Pat Sorvaf Casires. Tamiya ko lang si Sammy Grijaldo. Sa Malaysia, ara si Waymi Milievo. Tatay ko da sa Burgos, Valladolid, Rolando Milievo. Napaurok-urok yun. Si Feli Pontivilla, may gabi gid. Sa kay Henry Macaloan family, Mabel Istrobo and family. Sa Payag, Purok, Santo Niño, Barangay Panukoy, Ilioterio Parcon Dayon. Hong Kong, si Mabel Istrobo. Des Berlin, naraman siya. Sami Alib, Lydia Sibulan, Sophia Samuel Kagasijay, mga apo ko sa country home si Stepanaya. Alina kay Ging Alib ang panamyaw. Salamat gid. Sa kayo si Villara sa Dumaguete, sa Barangay Kabog, si Chris Rojas, Ding Dong Lo, Ritzel Bautista Karumba, si Maylin Alibo and family sa Agimit La Carlota, Aramana, aling kay Jojo Amuluria. I-check tayo mga report na gikan sa ato sini nga correspondent. Unahon ta ang report ni Action Stepin or standby anay kay Percival Villamor. Standby Stephen Presquito. Unahon ko lang na Igor si si Action Roger Gotib, no? Live report gikan sa Cadiz. Doon idlam mo ta kay Action Roger Gotib, no? Da mga 2-3 ka bulan nga madulang ato na correspondent tungod man sa COVID-19. Pero starting today, July 1, ari na sila liwat magabalik pangalagad sa
Aksyon Radyo Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Ari sa aksyon, Roger Gotep. Jer, maing gabi. Jer, bawhid lang. Mata si mo, kisa na sa mumo, be. Yan, sakso direct. Payong tabi. Gusto mahuya mataba. Oo, tiki sana, be. Doon na hidla man ta si mo. Doon pila makabulan. Dula ka no? Pila? Dua? Tatlo? Dua grong bulan. Ganit. Na matyaga ko na nagniwang ko. Doon nagniwang ka sang way ka report sa Night Patrol, no? Kabalo ka, pasin nato ni, ng vitamin. No. Vitamin tadi ang pag-report at direct. Way labot sang vitamins, ti medyo dala man sang bulubugasan man eh. Ganit man, medyo nag-conhod gid. Oo, nag-call off kigurong imo nga mga sponsorship, nga no nga. Wagid ang kabalo ka naman kung kasi kakahuni. Gani. Gasilis dyan daw, matagana siya. May matagana siya mo mamati ka magatag, ito way ka naman nabatihan sa aksyon. Ligo. Ate ko gali, ligo kung kahirap at ginawa ni. Oo. Ligo kung sa ginawa lang pero kung sa hirap no. Bayaan kanila? Daw na tulutaliko, diya, way man na siya tultakilid na. Siling ko pangwao ni paring Roger sa COVID-19 daw propigado, gid. Gali ka, siling ko. Ate pero may harapan niya siya. Medyo hap-hap lang na yan. Kung nasaan ang aksyon, Mayroon ako makabalikan na sila mo pool, kaya ipul naman nata. Okay lang na. Pwede magana 1/4 lang. Damo din ka. Manyabaw. Diaper na siya ba? Nag-appear ka na ko, no? Lipay man si Kapitan Madeline Diaz kag si Pare Jonathan Diaz, oh. Si Kapitan. Nya nag-appear na gid man si Aksyon Roger ba? Ate, Kapitan niya, steady na. Actually, subong ka, tumpok na siguro. Gatumpok ang anong basura? Hindi ba may pagkalahab lang? Mata-mata lang. Kaya bago ka ng kasulod, oh? Gali. Sige ko baka pa makulol ko makapit sa barangay naman ta. Oo, gani. Ate, mata-mata. Nakababakulod ka gid man, oh? Actually, kisa lang, kaya nga ako nga na-blood talaga mo na sa Corazon Locsin, gano'n ko, ito makadayon, kaya pagkabot na mo, na number. Okay. Daw, kuwan gid, pero budlay, pero tiyo mo na, daw, diri na lang yun, pa-konsulta lang sa di sa lapit-lapitan diyo, Oo. Kaya magbulong po na to, yun ay marinsya, bla. Daw, sinuwap na po na sa makulod, daw mo na to kay isa lang. Okay. Pagkatapos, why naman, ara tayo na labi, kalabay kayo kalabay ko na gani sa pagwagin ako sa regional hospital. Oo. Kita ko gid ang itsura ni Kap Madeline Diaz sa may entrance, yada ka. Aragid siya? Oo, aragid siya, daw gato para ito sa picture to Mirbing. Okay. Sa picture gali. Parte man to sa reminders COVID-19. Sa picture mo na nakita si Kapitan. Yung Kapitan, yung madili niya, marang si Pare Roger, mata-mato lang hasta Disyembre. Kaya na si Kap Diaz, gamba lang, mata-mato lang hasta Disyembre. Kaya na. Baka lusot ko na Kap. Bisa di 1/4 ko lang. Uy, parang nga daw may bulobit-biton ka man di halin kay Kap. Aragin na, matik na. Dalang ka pa ni Kap na sa mga utang ng mga itlog daw. Bisa may market siya barangay mo. Pero nga medyo naka-huni-huni na ta. Ate, sakto ng tubod. Amat-amat ng tubod. Amat-amat ba tubod? Ayo, singko. Kuha naman sa mga mapilingan naman. Gani. Sila matamat lang,
Gani. Actually, lipay lang tayo. Kasi, makaupod na naman ang mga sukis kanina sa Action Night Patrol. Kag sa Action BBB. Kasi tanan kasi actually, bisan pa konser. Sa view man sa Japon, kanaga pabati man sa Japon mula matiner tadi sa local man nga station. Gani. Para kada hindi makita pag-uhawon sa pagdala sang report. Kaya mati daw mo na ning aton niya part sa aton na sininga tawag sinigani nga breath of life. Daily breath. Siling ni brother ko Samuel Castillo Ermita niya ba na hidlaw man ko sang tingog kag na-miss ko si Axel Roger ba? Gani ba sa hidlaw sa aton? Labi na sa mga kaidlawan man naton. Kaya kamo na sa kaidlaw man. Tipol ka na kita ni kaidlaw. Kung makita na ito, pwede na mo tulog sa kilid. Tama. Pwede na. Amatamat lang. Amatamat lang. Kaya hindi pa na pagulpihon. Gani, wala. Amatamat lang. Actually, namin man ang iban man nga nagkratabo di sa COVID. Actually, bisan doon nga damo ang aton man nga mabalitaan nga nag-positive sa Visayas probinsya sa Negros Occidental dari sa amon syudad sa Cadiz. May awari kami diya nga apat kaya isa naka-recover naman. So, 5 na tani. Kaya muna nga siling ko mayuman kaya damor nga nagadugang. Damor nga nagalawig ba ng aton sila nga pangamuyo balakag nagahugot ang aton sila nga relasyon sa Dios plus pag-reactioneric nga ang pagbakot man sa aton sila nga pagtuo kasi sila ko isa na data mga sila nga aton nga mga positive man nga naglatabo kaya kung kisa ko ay maglatabo nagapawala man lang kita gani man siya muna nga mayo man naka-angkot siya nga mo ni prote pangamuyo tayo nga mahuwasan na nga matapos na ni para nga makalagaw-lagaw na kita kag pangulikta na kita. Siling ni Mari Rowena Jopinis Bakiano niya ba nahidlaw man kami sang kay Axel Roger Butib. Pati si Toto Albic po hinula niya ba welcome back Axel Roger. Welcome gino. Si Albic po hinulan. Si Toto Albic. Toto Albic po hinulan bla. Toto Albic Toto Albic. Salamat kay Toto Albic kami trust nga sa may COVID daw si mami nakaintindi kay sitwasyon tabla. Baw. Okay. Kuna mo gali, why magali na pabayas Toto Albic po gali simo. Hinulan. Padalaman siya sa bisan gamay lang envelope pro. Envelope kaya. Mamayo. Tislik ko daw, batyagan ko daw, membro na sa siyang envelopmental broadcaster ba? Ayun, di purma. Si Juan Roberto Nanet Dilioso Senior kag si Inday Marjorie Voluntate among tresurera sa barangay pabati man si mo dari Iglaw man. Ayun, gabi na sila. Damo Iglaw subong si mo. Basta tandaan nyo lang kung kisa ka pangabuhi mata sa sobre. Ayun, di purma. Ay, ate. Amatamat lang. Dapat kahanay din ba bago pala gani pro. Gani, ang obra mo naman tapikan na COVID sa obra mo na. Gani. Uy. Maluoy ka. Balita na eh. Balita taxi na ka. Masih madyanan ta karon kana mo pa talaga. Kaidlaw pagid nga report man kasi baling unang adlaw namon. Gani. Kaya kabalik kami bilang mga correspondent kasi kindihan taman. Ang management action radio kon nga temporaryo kami nga naghipos. Correct. So mas pati kabalaman ta nga ang amo niya, okay man lang tani, pero kasi mo kaya management, di man siya gusto nga kung nagtatrabaho ka, kinala may compensation kagidman mo. Correct. Pero mga karoon kasi nagaguluwa man ang iban nga mga advertisement na, muna nintindihan taman. At least nagbalik na sila. Kung at least balik na, kagari na kita. Yes. Kag may bukada na kita, makabalbal na kita sa mga balita, makatanya kita sa mga informasyon. Kaya ginita ng talan, subong ka kampe, buko na ton. Kaya ginita. Ay, puwerte. Report na
Action Eric, dari sila sa California. Oh, sige. Pato na taway ba na si Eric Borario? May mga naglabot na sa 28 ka mga persona ang magipadakop sa makatapo sa kapulisan. Ini Action Eric ay nagbayular man sang ginapatingay sa protocol sinay nga modified General Community Quarantine, gisugdan, sinigid lamang at lapit sa uno, ibukada, gino, 28 sila. Oo. Naola, yes, atak na sa nga kay na, sa Day Police Staff Sergeant General Porzuelo, kag Glenn Villanueva, duha ka mga kapulisan, nagdakop kay Jericho Loveras, sa Ibalantra, 24 años, Sina Soltero, construction worker, Presidente Sang Don Salvador, Dos, Barangay Tinampaan, inisya, wala sang face mask. Alas 11:15 naman, gindakop, Sanday Ruel Nicor E. Chavez, 39 años, edad, Sang Herrera Street, Barangay Sontre, Alexander Dolorosa, 21 años de edad, soltero, sa Villa Luisa, Barangay Luna, Rene Boy, Sulana, y Manunag, 28 años de edad, soltero, Sang Puro, Kakawian, Barangay Daga. A las 3:50, takna sang hapon naman, sa Day Police Corporal Roger Olvido, kag miyembro ng sipat, nagdakop sining isa ka babae man nga si Arla Briones, Sevilla, 21 años de edad, residente sa Cruising Central, sa Banwasang Manapla, si Anabel Perez y amiga, 39 años de edad, dalaga, sa Santa Cruz, Barangay Bangkiruan, Ciudad San Cádiz, Jo Marie Mauring y Ismero, 24 años de edad, soltero, sa Villa Beach, Barangay Sontri, si Ahmed Ibanez y Ligario, 38 años de edad, may asawa sa Sindalagnon, Barangay Kaduhaan, Alvi Otid y Sevilla, 20 años de edad, kag soltero, residente sa Santa Cruz Housing, Barangay Bangkiruhan, Justin Carano y Marcia, 19 años, soltero, sa Purok sa Pagita, Barangay Bangkiruhan, Paustino Posadas Jr. y Parotso, 30 años, edad, soltero, sa Andrea Velez, Barangay Sontri, Yang Martinez, babae, ini 18 años, edad, sa Santa Cruz Heights, Barangay Bangkiruhan, Fritz Ann Villegas y Hayay, 30 años, edad, residente man sang Santa Cruz Heights, Barangay Bangkiruhan. Alas 4:20 takna sang hapon, siniginamang hapon sa Police Staff Sergeant Ryan Onyego, ng Police Corporal Luigi Olvido po ng sipat na dako pagit sa kay Annalyn Gonzales Idimpo, 40 años edad, sa Purok Paglaong, Barangay Sonto. Ang ika-15 nga gidako pa mo si Earl Jan Buhawi Espino, 21 años edad, sa Hacienda Ramona, Barangay Babini, Ciudad San Cádiz. Virgilio Buhat y Similiano, 42 años de edad, may asawa sa Purok Santan, Barangay Sontri, Jean Paul de la Peria y Espin, 25 años de edad, soltero, sang Barangay Bungahin sa Banwasang Isabela. Dari sila dakpan aksionerik at sa Merkado, Ciudad San Cádiz, bala, samtang ara sila na sa mapapubliko nga lugar kag wala sang face mask. Alas 5:06 sa takna sang hapon naman gidakop si Felicidad Tikag Isabe, 51 años de edad, residente sa Sitio Tumon, Barangay Tiglawigan, Binhamin Kumabras y Habelo, 30 años de edad, kag residente sa St. Patrick Homes, Barangay Tinampaan, Gerald Alvarez y Comadlas, 22 años de edad, sang Staff Uso, Barangay Burgos, Ciudad San Cádiz, Mateo Quijano y Labores, 55 años de edad, sa Hacienda Santa Cruz, Barangay Bangkiruhan, Edwin Batoy y Sevilla, 23 años de edad, residente sa Santa Cruz, Barangay Bangkiruhan. Alas 5:40 takla sang hapon naman, ginakop si Jomar Antipona, 30 años de edad, soltero, kag residente sa Los Hermanos sa Talisay City, Negros Occidental. Joseph Curasa, 30 años de edad, soltero, sa Purok Cruising Cádiz, Barangay Daga. Jamel Sinahon y Barbas, 28 años de edad, San Cruising Cádiz, Barangay Daga. Paquito Curasa y Mandawi, 57 años de edad, may asawa, kag residente man, San Cruising Cádiz. Ang ika-27 si Eugenia Casises y Antonio, 35 años de edad, lalaki galinea, soltero, kag sa Purok San Pedro, Barangay Sonfor, kag ika-28 mo si Roper Mata y dahil 46 años de edad, residente man sang Purok Paginait, Barangay Sonfor. Tanan ini sila tali, ang ila violation is wala sila nagagamit ng face mask. Now, ang balita, kasi ini sila ang
game detained kaga kaina antes pa man mag-curfew ini sila ang ginpang-release pero bayara nga ginpatigayon nga seminar o kon paghatag sila sa information kag ginreprimand ini sila nga sa masunod nila nga sa nasyon madakpan pa sila ini sila ang magapatigayon na sa community works kag i-observe ang prescribed hour of detention sa 12 hours para sa dugang paginila ini nga mga penalidad action ereka. So parte mga simple naman lang nito no ini mga standard nga protocol precautionary measure dapat sundon, social distancing kag face mask samtang ara sa guwa samtang sa sulod sa panimalay dapat gid may ara nga permi nga pagpanghugas sa kamot amo ni ang panugyan man sa mga city health officer namo diri sa pila ka mga banwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental o diri sa norte nga bansang probinsya Action Ereka. So para man nga tumadulong na report, mga balita ka mga informasyon at amyaw talaga. Jer? Regards si mo si Toto William Friaso pertinid lang ko ng tao ni. Ang iyang serbisyo gid ba lang pertigid ka sa Buruso. Gani. May gabi na kay Toto William Frias kag sa iya bugos nga panimalaya. Dahil paring George sa kay Ma'am Jena nagatamyaw kita kay subong man nagatamyaw man kita da sa maayo gid nga pagpumati of course kay Kapitan Madeli Diaz kag kay Mr. Jonathan Diaz kay kagawad Jonathan Diaz Jr. Amo man na kami go Nonoy Dermiho kag mi Nonoy Manggubat kag kay Toto Joel kay Day Basangko nga nagapamati man sa aton sa karon man nga gabi Action Ereka. So para mo ni madulong taga-report balita kag mga informasyon diri sa siyudad sang Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kid Aksyon na Roger Gotib ang iya balik nga report sa pagpangalagad sa Aksyon na Night Patrol Program. Ang balita ng Aksyon na Roger Gotib live report gikan sa mga syudad sang Cadiz giradulong sa iyo sa karawan sa DTX 500 capsule sa imo sini nga pag-exercise hindi magkalipat nga mag-detoxify. Ug aliya pagtumar sang DTX 500 capsule nagatinlo ini sang aton sini nga dugo nagasilig sa mga impurities kag toxin sa aton sini nga atay nagabulig pa ni panubo sa imo sini nga blood sugar bangod sa organic compounds nga vicin, carotene kag polypeptide. Gani sa may mga mataas ang kolesterol, mataas nga blood sugar, bangod sang diabetes, para sa ini sa imo, tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. May gabi dira sa kay Rose Cañete Jose, sa kay Madam Bernadette Lacson, sa kay Jude Galis Makawili, sa kay Nals Parcon Ligarde, sa kay Maki Jasnis. Mayong gabi gid sa kay Nicor Pixio Jr., Jetro Vailunyo, nagapaurok-urok kita, may lang si Milo Huyatid, Amit Michael Villanueva Losande. Nagapaurok-urok sila sa Action Night Patrol program. Sa kay Lourdes Tambasin Bronzal, Maria Risa Balboa, sa kay Sugar Spices Alba Honeybee, mayong gabigid, sa kay Hazel Huhilia, sa kay Jomar Arbias Redondo, Jojo Amuluria, sa kay Bernadette Marquez Favorit, Jose Villar, sa kay Cheryl Dulaca, sa kay Liomas Nilab, sa kay Madam Rowena Jopines Baquiano, itong kumari kay Cheryl Dulaca sa Dubai, Odelmo Bugart, si Marikit Ber, kag si Vigni Baliguas, no? Ara sila. Sa kay Mr. and Mrs. Franco Talion and family, Lelebet Niña and family, sa kay Topi Daini Toper Kivrar, sa kay Risa Villana Taala Giaga, sa kay Jenny Garcia,
sa kay Ritzel Bautista Corumba. Ara sila nagapaurok-urok gid sa Action Night Patrol. Ali sa report ni Action Roger Gutib, sa Rwanda report ni Action Stephen Prisquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Dari sa Action Stephen Prisquito, live report sa San Carlos City. Action Stephen, may gabi, please come in. Okay. Yes, Action Eric, live karon diri sa siyudad sa San Carlos. Ang isa ka ginapatigayon ni Mayor Rene Castillo ng isa ka city state address sa pagsaulog sa aton nga ka 60th Charter Day anniversary kapistahan diri sa siyudad sa San Carlos. Tungod sa precautionary measures sa aton COVID-19, ginapatigayon sa gihapon no ang ining social distancing. So limited na pila lang ka mga empleyado, halos tanan diri kag mga guests nga pinili lamang aton mga city councilors, aton kapulisan kay mga tapos ang Philippine Army amo lamang diri sa tubangan mismo sa City Hall ground karon subong padayon pa sa gihapon ang city state address ni Mayor Rene Castillo sa iya pagpasalamat sa tanan nga mga department heads nga amo nagatimbangan na sa pagpulig sa aton nga mayor diri sa labi na sa tanan sa ining aton COVID-19 no nga ilang mga functions nga kung ano ang mga kinahanglan sa aton mayor diri. So ilang ginayon no. So gina-work out ini kagantanan nga mga frontliners ginapasalamatan man ni Mayor Castillo. Ang tanan no nga ang mga budgets ang tanan mga funding so tanan nga mga ano ini iya gid ini ginapasalamatan. So gani si karon ang sitwasyon diri Action na Eric jutay gid lamang ang aridri nga nag-attend sa sining city state address ni Mayor Rene Castillo. So bago na lamang yun siya natapos sa kapin na sobra isa ka oras nga city state address. So malamang inadri ng mga ginatabo diri karon sa siyudad sa San Carlos. Action na Eric, una sa balita, una sa aksyon. May si Action Stephen Prisquito sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol. Salamat Action Stephen Prisquito. Ang balita ng Action na Stephen Prisquito live report gikan sa may San Carlos City. Ginadulong sa inyo sa karawan sa Mighty C ang alkalang nga vitamin C, nagabalansi kag nagapabakod sa aton sa nga immune system. Mighty C makabuli sa tanan nga infeksyon, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga balatian. Para sa mayong kombinasyon, tumarta Mighty C, parisi sa Santon Plus Herbal Capsule, Campion Gid nga kombinasyon. Halin sa report na Action Stephen Prisquito, balos nga report ni Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Percival Villamor, line number 1 sa report. First, may gabi, please come in. Mayroon na Action Eric kag subungan sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol ang police station sa Banwa sa Moises Padilla, Negros Occidental sa pagpadayon nga pagbantay sa prison order sa pagpamuno ini ni Police Captain Hansel Lumandas upod ang alert team kag ang personnel sa PCR PNCO nagapadayon sa pagkandak sa monitoring sa mga palibot sa mga barangay diri sa Banwa sa Moises Padilla, mga sityos kag mga asinda sa pagbantay kag sa serve sa pending warrant of arrest diri sa Banwa sa Moises Padilla. Kag ini ginabantayan sa ugotman sa aton nga pulis ang mga terminal kag mga checkpoint pinagi sa pagbantay sa gihapon sa ginatawag nga COVID-19 nga mga nagapuli alin sa Manila kag nagapadulong sa tagsa nila ka mga
pulihan dire sa Moises Padilla. So bala ang interview sa aton Police Captain Hansel Lumanda sang Banwa sang Moises Padilla. Pamatian na to. Unfortunately, may namatay dahil sa kuryente na electrocuted sa picture to. So far tapos sa illegal gambling illegal sa mga wanted persons na may mga natakpan na pagod sa continuous ang pag-monitor natin sa ating mga wanted persons. So as of now, yung limit na pag-plan natin na mga activities nila. So far, ngayon medyo peaceful naman ang nalagayan ng Mrs. Padilla. So ito ang tingog na Police Captain Hansel Luanda sang Banwa sang Moises Padilla, Chief of Police. So far, amoy na ang ato nga madulong nga balita gikan diri sa atong area of responsibility. May kabilang sa kay Kapitan Jeffrey Sabanta kag Honorable Kapitan Chad Periata Engineer Joseph Embrutorio sa siyudad sa Lakaluta. Report live gikan dire sa aton amtangan sa siyudad sa Lakaluta para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Action Percival de Oro sa report sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol! Salamat kid Aksyon Percival Villamor. Idlaw man si Kagawad Joffre sa pantastingog na Aksyon Percival ba. May gabi dira kay Gloria Octaviano, sa kay June Octaviano, sa kay Ma'am Daril. Halin kay Nining Kaglaling Mugar, ang panamyaw sang Purok Limbo, Barangay Poblasyon, Siyudad sang Bago. Ang balita ni Aksyon Percival Villamor, ginadurong sa iyo sa kalawan sang Santon Plus Coffee Mix. Kita nga mga Pinoy mahiligid magkape, aga, hapon, ugto, kung kaysa gabi. Apag masabi kita nagareklamo nga nagasaka ang aton sini acid, kag kung kaysa nagasul abang aton sini nga sulok-sulok. Para sa mga coffee lovers, hindi na ninyo inapagproblemahi. Ari ng Santon Plus Coffee Mix, ang kafe nga himo sa Soya Santons Kabarangay, may kafe ka na may bulong ka pa. Tinanaw pang ginahulat mo, magbakal na sa Santon Plus Coffee Mix sa pinaka malapit na tindahan sa inyo nga mga lugar. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Night Patrol! Excited lang ko si Kwan, si Aksyon. Percival Kagawad. Dogin duwa yagida. Magabalik ang inyong siling kapatuturan when we come back. Balik ang report sa aton siling kapatuturan aksyon natin na moso. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibano. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo.
kapian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipanaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ato pagparagad, balikan ta si aksyon na Eden Aboso sa Patrol 2 sa balik niya sininga pagpangaragad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Report! Yari si aksyon na Eden Aboso sa balik report sa Patrol 2, aksyon na Dentes Kabak. Action Eric, nagpatigan sang bike lane clearing operations sa Bacolod Traffic Authority Office sa pagpanguna naman ni Lieutenant Colonel Luisito Acebuche. Kaupod man ang Highway Patrol Group kag Land Transportation Office gikan sa Barangay Alis Road, padulong naman sa Barangay Mansilingan. Sunod kay Acebuche, ini na ang ikalima nga adlaw sang ila sining operasyon kag una na nga nagpangdakop sa Barangay Bata, Mandalagan, Villamonte, Banago kag Circumferential Road, nagliligad nga mga inadlaw. Dugang pa niya si Butche, madamo na sila sa reklamo nga nabaton sa mga pumuluyo nga nagagamit sang bike lane. Tisuno kaya si Butche kung nabitaw o mag-issue sang citation ticket, nagabayad sa 300 pesos ang driver bangod sa illegal parking. Panugyan niya si Butche sa mga motorista nga mag-park sa insakto nga parkingan kag magtuma naman sa mga regulasyon.
Sa piyang kabahin yung parang naman ni Highway Patrol Group Head Captain Robelito Mariano nga kung wala sang driver ang mga salakyan nga illegal nga nagaparking, ila ini ginabilinan sang notice of violation kag nahibuloan, magabayad sila sang 1,000 pesos sa LTO. Balita halin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol! Salamat kay Aksyon Eden Aboso may gabi dira sa kay Lisa Joy Ilon Amoroso, sa kay Akisa Vergara, sa kay Eddie Gerson Di Paula, sa kay Francisco Avillar, kay pari Mr. and Mrs. Oka Dirachina and family, happy listening dira. Nagapamati gid ka nagapaurok-urok sa aton sining palatuntunan. Sa kay Anjo Soplico da, Nonoy Dolin, sa kay Sir Edwin Pinida and family dira sa New Jersey, Lourdes Blaser, Agustin Barayogan family, sa kay Dorita Fidel, sa kay Lizel Miranda Sakari, Cecilia Oleo, nagamonitor man sa aton, Iboni Butcher sang Germany, sa kay Coca Artista, sa kay Nong John Bironyon family, Lorena May Favorite, Dennis Tuhao Sasi, sa kay classmate Benjamin Belmonte III. Para si classmate Benjamin Belmonte III Galiong, gamonitor man. Salamat gid sa kay Jonah Moraliada, sa kay Jenny Muhilio Galabasa, sa kay Madam Eva Torres, sa kay Christian Roa, sa kay Mark Gokong, sa kay Madam Luthel Bunda and family, si Cory Bidahas ang Kuwait, ara siya, no? Nede Castillo da, Samuel Cruz, Olive Prado Gargaritano, Smegol Bagens dira sa Barangay Panokoy, sa kay Joffy Colinco, Dondon Filiado Ilikin, mayang gabigid, nagapaurok-urokin siya, no? Sa Dasmariñas, Cavite, ara si Josephine or Joseph Nabalitan Kasag. Good night, ka. Sa kay Inday Sokor Di Mabildo, ara pa nagpaurok-urok pa sa Action Night Patrol program. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sining abahanon Action Night Patrol program, kita magatakop temporaryo, balik kita buwas, same time, same station. May gabi dila kay Feli Puentevilla, kay Rojan Himay Kaduhada. Podiri sa aton nga mga patrol la unit reporters in action nga napalakad karagabi Action Eden Aboso, Roger Gutib, Stephen Presquito, Fersibal Binamor. Action Papang Nixon Tama, ito kapiluto sa Patrol 2 Crosswind Patrol, New Central Action Andy Pensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer, Oliver Pason, Backup, Security Guard Tunugbanwa, Baktabakay, Security Guard Campaner, IT Expert Action J. M. Baikin, Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok Sirat Sambaco, si Broadcast Engineer Edward Balico, Baktabakay Security Guard Rene Cordoba. Sa ngalan sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief Guest Director Action Rex Cantong, ang inyong lakad ng Kormana Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magalipatan, tis magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilo ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
Sa Bacolod,